Sa Bacolod City naman, mga manugbaligya sa prutas sa Libertad Public Market nagapanawagan nga ipaydalo man sa revalidation ang ilalistahan. LGU sa Bacolod City nanindugan nga hindi na pagsuliton pa ang raffle. Yaring balita aton gintutukan. Subungad lang patigayon ang revalidation sa master list sa mga manugbaligya sa Libertad Annex Building. Ginkasugtan nga kanselahon ang pag-raffle sang pwesto sa pagsinggitan sang mga manugbaligya nga napasawan ang LGU sa pagtubod kung sino-sino ginbala ang orig ng mga negosyante. Talalupang doon nga ligwan ang dalan ginapwestuhan sa mga manugprutas matapos nagsaka ang mga ini sa gutter. Panawagin nila sa LGU lantawon man ang sitwasyon sa ilang palakabuhian matapos ang rehabilitation project. Sa 32 ka bilog nga aktual nga nagabaligya dire kag waay naman sang madugang, waay naman sang mabuhin. Amo nang ginaayo tani namon nga hindi na lang sila pagrapulon. Ginuduso sa mga manugbaligya nga ipadalo man sila tani sa revalidation kag hindi patuman ang resulta sa raffle para sa 27 lang ka pwesto sa prutasan. Apang LGU desidido nga wala na sa matabo nga round 2. So that stands, sir, no? Pero ang mga wala madala sa master list will entertain, no? Nga masubmit, kay pangitaan tapaagin. Ang mga nagabutan nga mag-ookupa sa 27 ka stall sa fruit section ang nagapangalang-alang man magsulod bangod base dumtan sang mga kaupod sa AMVA. Kaangay isang sining nga manugbaligya. Daw kaangay nga naka-jackpot bangod nagabutan ang ngalan sang iyabana. Depende ako sa hindi man ko na sa magano sa ila, mag-agin sa ilang. Kay sila yan nanigulang na sa kumpara sa akon. Sila yan dumangod na lang ko nila. Panindugan sa LGU ang mga wala nagabutan sa fruit section ang pangitaan bagong lokasyon. Personal pa man nga padulungan ni Councilor Celia Flor, chairman sa Committee on Markets and Slaughterhouse. Ang vendors nga nagplastar sa gutter kag nagasablang sa dalanon. Sa Marso, pati gayunan ng raffle sa iban pa ka section. Upod, Kiriel Casillo, Adrian Prietos, 1 Western Visayas.